Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Good morning, mayong aga naman sa atos sa mga ka-aksyon. Aksyon Hotline, yari kita sa pizza 7 na sa bulan sang Hunyo sa tuig 2022. Aksyon Hotline. Una ini nga Martes ay kaanom nga bulan sa tuig sang Water Tiger. Martes nga edisyon sang inyo sa nga panatuntunan Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regulang anchorman Aksyon Artay Hupon, pang Martes nga pangalagad. Inyo makaupo dari Aksyon, Marlon Hinovaya. Aksyon Hotline. Kamustang inyo sa nga adlaw subong sa mga taga-sunod sa nga Bacolod kag Negros Occidental? Kamusta naman ang inyo sa nga katulogon kagabi? Gin kamusta ko ina bangod kagabi, damo sang mga nakibot, ilabi na sa mga nagabihan puli bala? Damo sang nabutang sa alang-alang bangod sa golpiyada nga pagbondak sang ulan. Aksyon Hotline. Di bla, wag iba nakabatsyag ay. Sa mga mahamuok gurong tulog, way kabatsyag nga bubundak ulan nga gabi. Aksyon Hotline. Na-eksperyensahan mga ka-aksyon, mga pokobas o menos alas sa 11 kagabi, tabuan gid nga manugpuli gid ko to, no? Grabing bundak sang ulan, grabe ang waswasang ulan nga daw wala sang buwas resulta. Ang mga lugar dire sa Bacolod nga medyo nadalman, perme ginabaha, dasig ang pagsaka sa tubig. Aksyon Hotline. Ang pasalamatan naton diri maka-aksyon bangod wagid man magadugay-dugay ang pagwaswas niya. Pero basta surad sa Bacolod gani ni pilalang minutos ang pagbundak sang ulan, dasig ang pagsaka sang tubig niyon daw. Aksyon Hotline. Sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental, sa Western Visayas, kamusta naman ang inyo siring kahimtangan dira subong? Kamusta ang inyo siring panahon da? Ti diri sa may Bacolod City, sa nasiling tara, damo sa mga lugar diri, labinigid ang hindi simentado nga dalan, galapotya kag maduludanlog. Aksyon Hotline. Action Hotline, tub-tub sa tak ng alas 9 sang aga, kamay pang outdan naman ninyo kami sa pagdayday sa mga balita, impormasyon, isyu kag komentaryo. Aksyon Hotline. Sa inyo sa mga mensahe sa mga luyag magpadala sang ila sa kombento sa ginatalakay daton nga mga isyu, pwede gid magkapadala ka mo, hindi magkahuya kung sa mga cellphone pang kakakson, no? Kung cellphone ara nga to sa new text hotline 0963-757-0874. Padala lang tayo sa mga mensahe. Pero di pwede makamamakadirikta padala sang mga mensahe niyo kung nag-monitor kamo sa amo sa live stream. Aksyon Hotline. Alas 8:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan tara mga nagapanguna nga mga balita sa ato sa pagpangalagad. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko gid mo no daw hindi man daw lain man pamatian nga muning permi mabatian tanga balita ho, no? Pag-abot sa adlaw sang Martes, why naman kita sa ginapaabot diri nga bad news. May good news pan, pero laban gid bad news. Aksyon Hotline. Di ko man tani pwedeng agahan ang pagpabati sa inyo sa sining balita na nga imbes makapayuhom sa inyo sining kaagahon, makapakosmod gini daw sang inyo sining mananaya nga guya. Aksyon Hotline. Galing ka banti, hindi man pwede nga taga-tuguon tani. Kaya bode ang realidad nga katabo sa aton nasyon subong. Ang balita nga sana siling tarabisan sino man ang makabati, pati ang mga bag-o lamang nakabugtaw da subong sa mga nagapangape,
kag nagapainit-init sang ila sila nga sulok-sulok ang balita big time. Big time, hindi rollback. Nami tani pamatian kon big time rollback, no? Pero ang balita subong niya, nga nagsugata sa aton subong nga Martes, big time price hike, big time nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Action Hotline. Isubong palang pihogid nga magakulurisong na naman ng nawong sa mga motorista naton. Mangod sa ding panibag-o na naman nga round sang pump price hikes. Magamarka ini makaakson. Amuning ikaduha o kon second straight week of increases para sa diesel. Ang diesel amuning isa sang pinakabakal gid. Damo sa mga motorista nga diesel gid permi ang ginausar. Ang iban ti mayaraman kerosene, may gasolina. Kagabi pa lang mga kaakson, may mga separado ng advisories. Naging pagwa ang nagkalain-lain nga mga kumbuyahan sang langis. Ara ang Chevron Philippines Incorporated, amo ni sang unang Caltex. Pero sa aton diya, damo pagyapon Caltex diya, ngalan malana, no? Ngalan malana ang ilisan, Flying V, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated. Action Hotline. Nagligad nga adlaw kagabi. Nagsiling na rin sila nga magapasaka sila o kung nagpasaka na gani mo. No? Sa presyo sang ila sa di gasolina, diesel, kag kerosene. Ang sakit-sakit diho. Ang sakit-sakit na nga mga ka-action batyagon sa mga motorista, diesel gid. Action Hotline. Dugay-dugay ipadayday tara sa aton sa nga patrol with Action Eden Aboso. Kay hindi pala rehos ang oras sang pag-implementar nila sang saka Kung basihan talang ang balita sa nasyonal, may ara nga kaina palang alas 6 sang aga, gin-implementar na ang price adjustments. Man, tanda man ang mga kumbuyahan sa langis. Di man sila luyag nga maggamit permis ang tinaga nga price hikes, kundi price adjustments lang. Adjust lang, no? Pero isa man lang kagapon but silingos na. Action Hotline. Di na ba't sagana ang iban kay na alas 6 pa lang sang aga, nag-implementar na. May ara gani nga ang pagsaka alas 12 o no pa lang niya, kaina sang kaagahon mo. Action Hotline. Ang iban nga kumbuyahan sang langis wala pa naman makapalayag kung anong ila sa ring nga plano, prote gapanilag gorong iban ang iban nagasunod ba lang Kung ang gakatabo subong sa aton di kung isip-isipon ta, mas damo ang saka sang sanubo. Action Hotline. Amo niyang masakit nga kamaturan gid. Dari sa pungsod sang Pilipinas subong nga tuig 2022, may ara 8 weekly rollbacks. Action Hotline. Daw mayad man kay may rollbacks masla. Pero 8 weekly rollbacks. Pag isipon ta, ang pagsaka sa presyo sang gatong, hindi lang 8, damo, doble pa ganiguro ni. Action Hotline. Ang ulihing nga datos mga ka-aksyon nga available sa Department of Energy o kon na DOE, dugay-dugay, balikan tayo ni. Patrol Reports. Initanay sa pag-check sa ato sa nga patrol kay ginlibot temprano pa ni Action Eden Aboso ang pila sa mga gasoline stations diri sa may syudad sa Bacolod ho. Ber, kamusta tang nawong sa mga motorista, nawong sa mga driver? Action Eden, kamusta sa bongda please kamin? Action Mar naga-agunto. Oh. Do hindi madrawing Ay, ang agoy. itsura sa Agoy. mga jeepney drivers, taxi drivers. Di Tama. dapat ang pasahero danay subong ma-adjust ha. Hindi nyo danay pagpaugtason ang mga mga drivers kay base amo naman ning halinan sang inaway Action Mar. Agoy. Kay gapainit ulo sang kapainit ulo sang mga drivers kay wala sila kabalo kung paano nila paiguo naman ang biyahe nila sa bilog nga adlaw Action Mar. Kay sa nakita naton paglibot-libot di gid man pala Rio nga nag-implement dayon ang
mga gasolinahan. Pero ang presyo, subong sang diesel, Action Mar, ang pinakanubo nga kita ta, 79 pesos kag 30 sentimos. May ara sang 80 pesos kag 55 sentimos. May saka na. May saka na ni. May latest Ang na saka- nga price hike. Yes, ang Oh. saka subong 6 pesos and 55 centavos. Nahuya Uy. pa Action Mar, wala na lang gidugangan 5 kag Oh. 7. Oho. Ang iban nga presyo sang diesel may ara 81 pesos. Mm. Kag ang may ara sang pinakamahal nga diesel ara to fuel save na 81, ang V-Power diesel 87. Mhm. O, Te? 87. Amo na sang pinakamahal? Ang Amo ni sang 87? pinakamahal 87 Action Mar. Oh, Diesel na ha. Oh, amo nang ginatugong mo no? Ginatughong sa jeep, Oh. ginatughong sa mga SUV, Mm. amo na sa. Ang sa Oo. mga auto naman mga gagmay Action Mar, may ara sang 77 pesos, 78, pag ang pinakamahal, amo ning 78 pesos, kag 89 centimos. Mm. Nanti, nagsuli na gid yung kalibutan, kay ang mahal subong nga presyo, amo ning diesel, Mm. kag ang gasolina, yang medyo nga nagbulo barato. Although nga mahal gid siya, pero kumparar mo sa diesel, mahal gid ay. Pero may na-interview ta Action Mar, nagabiyahe ni sa Santa Fe, Oh. Central Market, Aha. 10 anyos na. Bao. Naga-POJ driver daw, subong lang sila ka sa lapo sang amonika mahal nga presyo sang diesel. Kabala naman kita ang jeepney, ang jeep Action Mar, kuani mo, diesel. Diesel good. Oh. Oo. Gina, pagpara ko do nalipay sa tani, kaya biya, makasakay na sa mo ni oras, o alas 8 Action Mar, halin sa downtown area, pabalik sa Santa Fe, agi, di sa dalom naton, wala, bisan isa ka pasahero. Agoy. Pero gin para ta sa kaghambal ko, interview ko tani, amo na bala, wala gid sang pangduwa-duwa Action Mar, nagsabat gid sa dayon kag nagambal. Nga grabe gid ang agunto nila subong kay wala labot nga pagbiyahe nila halos 10 to 11 hours kay ti gina-consider man nilang relyebo bala nila Action Mar. Kay subong amo na uso mo sa isa ka jeep nang para man consideration sang iban tungod nga kulang ang jeep abi nga nagabiyahe, naga-extra. Kag di syempre, kinahanglan man nila pahuway sa ila nga lawas. Ang sa whole nga biyahe, 10 to 11 hours, Action Mar, makakuha sila 1,700 pesos. Mhm. Sa 1,700 pesos, ibanan sang ila patughong nga before ni nag-oil price hike na 7 pesos, ang mapatughong niya na 1,300. Pilang bilin? 400. 400. Oo. Limpyo na nga bilin ya o kung may talagaan pag isang iban. Ang 400 na ibanan pa Action Mar ang boundary. Kabalo ka pilang boundary? Oh, pila? 500 pesos na nabunan pa sa Agoy. isa kagatos. Resto. Wala Resto. labot, Action Mar. Oh. Kaya lang hindi na lang sila magkaon sa bilog na adlaw. Oh. Ibanan pagid kaon, Action Mar, kag dugangan pagid sang mga pasahero kung kita nga hindi bala malikawan nga malibrihan, especially kung aga pa, Naman. kay mabayad isa kagatos or isa pala. 500. Oh. Mambala lang driver, sige na lang to, kay alangan mapalibog pang driver kung diin to pa hapit naman gasolinahan o kung convenience store nya magpakambyo, hindi man pwede, kaya di mahasol yan naman. Ang iban pagid ng mga pasahero kung maghulat pakambyo, that's why reminders man nga, barya lang po sa umaga. Mayara na aksunod din po kalabanan nga mga salakyan, di bala na butang da sinsilyo lang sa aga. Oh, Yes, di bala? correct. May ara pasahero aksun edin, bato-bato sa langit ang tamaan wag bagalit. May ara pasahero aksun edin nga ginahugod gid nila iya magbayad nga Correct. bisan mayara sila pulo o sisilyo siyon gid para nga basi kon why sisilyo driver o libre sila. Ba Na, amo gina may mga modus gina Action Mar. Oh. Pero aning kabahin sang pagpahayag ni Russell Torno.
Antos kami subong sa amon krudo ka perti kadako. Di mo nang ginabatyag namon subong may pasahero kami tagpila lang. Oo, amon ga dlaga ng 14 litros ti gasubra gid sa mga lapot gid mga 1 tray 1 to. Bilog na nga dahil alas ano na kami. Alin alas 6 alas 7 Hasta alas ano. hasta alas 5 sang gabi sa hapon. Di ang boundary niyo pa sa Boundary pa ti namon ga collection kami tag 17 namon na lang amon ano ti bilin sa namon ginansya. once sa bilog mong adlaw nga biyahe, sir, pila ang makuha mo tanan? Makuha ko tanan mga 17 gid mo. 17 iban pa sa Iban pa sa kaon namon ka ano. ang, Pamahaw. ang gasoli ang patughong mo pila? Tugong namon mga 1 3 1 4 1.3. Di ibanan may 400. Di ang boundary pa. boundary pa. Amo nang ginaan Ilang ano boundary, naman sir? boundary naman 500. Di kulang pa. Kulang ti amo nang ginaano namon sa ginatagaan man para maka ano man. Para may dalon man. Oh. Action mark ginapanawagan ni nila nga kuno tani nga kung may temporaryo wala nga pagsaka sang produkto petrolyo kay di ba every Tuesday it's either gasaka or ganaog. Tani kuno may temporaryo man nga pagsaka sang fleeting nga ipatuman bala kada kung may magsaka lang nga presyo nga hindi masarangan sang driver kaya panubuo naman balik kung magnubo naman liwat ang presyo amo nang hambal to ni Torno pero kay tanawon mo action market ang mapuli niya kuno sa ila balay ha 3 ka bilog iya bata Oh. may asawa 3 ka bata may iban pa nga pamilya sa Ligsiya 200 pesos Daw. kaya Grabe sa bilog gid. na adlaw tetek pila subong ang presyo sang bugas action mar ang pinakanubo 45 pesos isa kilo pa lang nati 3 times a day makaon ti mga mo na bla action mar ng mga calculation masakit lang ang ulo mo hindi ka pa daan sagad sa math paigo-iguo mo parang 200 pesos that's why nga kudos man sa mga Iloy dalon ta na lang grabe mo nang ila palibog kung paano i-budget ang ginahatag ginaduhol man sa ilang nga mga bana action mar no pero grabe gid subong adlaw do significant kini 70 pesos gid halos 70 pesos ang saka sang presyo sang diesel. Gani man, magtughong ka, gin round off ko ng 655, ginimo ko 7 pesos na lang. Magtughong ka 5 na lang ka litro, butang tanaw, 5 ka litro lang. Sa 5 ka litro, pilagid ang madugang sa imo sa Nigalaston, 35, di ba? 7, Duga pangalimog lang. 7 Duga times 5. pangalimog lang gani. Dako na, 35, damo na magastuhan ang sunidin kung tadi mo. Oo, action mar pwede Why- pa na sang kuan na arang-arang nga bugas na bala. Oo. Why mo mamangkot ang driver nga si Mr. Turno kung nakabaton sa sang ining fuel subsidy lang gipanagtag sa gobyerno kung nagligad? Wala ko sa na Oo. pamangkot action mar pero most probably ligad siguro nakabaton sila kay ambot mamangkot na bala si Sir Diego Malakad kung pila na di ka porsyento Oo. sa nakabaton man sang fuel subsidy sang gobyerno nga Oo. dito. Oo, action mar. Kaya mo na, Balon na karon na. amo na action din na ginapabugal subong sa ato si gobyerno mo dito sa Babaw Bla si Secretary Martin Andanar kahapon mayara sang ayo pangabay sa mga transport groups to nga kung pwede hindi lang padayunon ang ginaplano nila nga transport strike may ara mo kuno ayuda nga ginahatag ato si gobyerno tingin mention nga de ang ginatuwag nga fuel subsidy I don't know kung diri sa aton nakabenepisyo giba ng kadamaan nga mga drivers direction Eden Inakadlawan na lang na action mar sa Oo. iban yung mga drivers. or basi or basi kung nahatagin man pero hindi man makatrespasser. Correct. Kasi isahay lang man na. Oo. Isahay lang man action mark. Kasi, siyempre, let's not deny the fact na pagbato na nila sa kwarta, action mark, hindi ba na dayan magkatutanan sa krudo mo kasi may kinanlanon man sila. Correct. Diba? Oo. May tani kong mga papel, yung pangatag nila nga gas slip, da bala diretso, wala sila may mahingo, hindi nila mapaingkas. Kundi, diretso gidayon galing kay ti kabalo naman ka action mars ang Pinoy hindi ta na ma-deny nga fact nga amo na ang matabo gid kung makabaton sang subsidiya gikan sa gobyerno. Sige action mark kay lokdohon pa din namo ni action nani ang Krodo? malibot na lang kami siguro pwede siguro per lipid ay no lumantika. Ay, action mark. Sige, update. Halin sa patrol. Action Ida na Boso. Una sa balita mo sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline.
Amo nang sitwasyon sa sunod sa nga Bacolod epekto na gid man ang ining ginpatuman nga oil big time oil price hike. Ti isa lamang to si Mr. Torno sa nagpalayag sang hibabunot niya, makin mo 1,007 ang iya sining ginaganar abi sa pagbiyahin niya sa tughong palang ka tughong saya diesel 1,300 o kon 1,400 pilang bilin 300 o kon 400 ano magastuhan sa naman? Action Hotline. May boundary pa nga ginatawag. Tiyaman akong kaysa ang mga action nga taxi drivers, POJ drivers, nagapangita na lang sang iban sa nga trabaho, iban nga obra, ngayon ang para sa ilabla, hindi sila mawadaan, hindi sila ma-zero, hindi sila magristo, magpuli sila sila nga puluyan. Action Hotline. Ang sinagkaay sa presyo sang gatong ni sa nasaling tara mag-action, damo sa mga politiko, ka mga kandidato nagligad nga kampanya. Grabing singgitan nila, grabing pagpasalig nila sa publiko, ang ginatawag ba lang nga campaign promise. Ha? Bulig ko! Kung butang nyo ko sa pwesto, tiguan ta mangita ta pamaagi para maresolbar ang punggan na ang sinakaay sa presyo sang gatong. Action Hotline. Bantayan tara mga namamanagpungko sa mga kandidato nga nagdalalaog ng ligad nga eleksyon. Ang datos sang Department of Energy nga available nga nakuha naton, nagapakita nga ang year-to-date adjustments, ang yara sa net increase nga 23 peso and 85 centavo per liter for gasoline. 30 peso 30 centavo per liter sa diesel, kag 27 peso 65 centavo per liter para sa kerosene as of May 31, 2022. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang Okay. Dirita naya sa mga mensahe gid padala sa ato sa mga ka-action ho sa live stream. Milail Oligo, Action Marlon, good morning. Hi, hello, Milail Oligo. Okay. Bani Cafe, Highway, Barangay Tangog. Christine Minyez, Villalobos. Good morning, Action Mar. Monitor lang kami din sa may Barangay Pantanon, DSB. Imbong Diocampo, morning, Action Mar. Nakatutok na kami sa Action Hotline. Thank you, Sir Imbong Diocampo. Melvin Pinyafiel, good morning, Action Mar. Tamyaw ni Milail, si Vanessa Stark, Hadok Matmeyo, Jinky Dialag, Donowell Amar, Alex Montesa. Homalumina, good morning. Intay Plaza, Allen Lowy Himotia. Good morning, Action Mar. Okay, present man kami, diriga monitor sa Kaliling Kawayan. Tamyaw ko lang da la Carlota, si Nanay Lida Gidlayan Himotia. Always man ka monitor sa inyo sa nga program. Stay safe. Star Mayo, good Monday night, Action Marlon. Kindly greet lang liyog ko sa my sister ko, Mrs. Alvarez and Nitz Mercado Herrera. Thank you, good Milael, sa greetings mo always. Greetings from us here sa Rochester, Minnesota, USA. Elizabeth Gabala, good morning. Okay, God bless and more power. Thank you. Mabalik na dugay-dugay. Thank you. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga ng-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni
Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka! Account ko ni! Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni! Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni! Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa Sa ato sa ring pagpangalagad 44 minutos nakaligad sa takna nga alas 8. Kunigin mo no naton ang big time nga pagsaka sa presyo sang gatong didto sa bahin sang EDSA busway. Laba-laba sang linya subong sang mga tawo to
ang mga commuters, mga kaaksyon, ang kalabanan sila sa ila, may mga kaugalingon nga salakyan. Pero wala sila naggamit sang ila sa nga salakyan, kundi, kadto sila mga kaaksyon sa EDSA busway, parang ambit sang sining libre sakayo, man way bayad ya mo. Why sila naggamit sang ila sa ning salakyan ba mo na ning ginsiling ko kaina nga di mayo nga resulta daw. Action Hotline. Bantayan tani tob-tob karon maghapon bla kung ano pagid ang epekto sa ning grabe nga pagbotyog sa presyo sang gatong. Dili ko anay, balikan ko lang ang istorya sa Banwa sang Hinegaran. Kay way ta malabot kagabi si Mayor Jose Nadia Arceo. Duwa ang aton sa ning tutukan dara sa may Banwa sang Hinegaran. Una ang dengue plus ang gintanyag nga reward money para maresolbar yadtong kaso nga pagtiro patay sa isa ka persona nagligad nga Sabado sa Banwa sang Hinegaran. Man sa isa ka pabalong-pulong ni Mayor Arceo. Ginpalayag niya ang iya sa nga pagtanyag sang padya. Reward money kag ang report kada baton ta iya kaugalingon nga kwarta ini 200,000 pesos para sa sinuman nga impormante nga makahatag sang information leading sa pagkilala, pag-arestar kon paglakop kag pagpasaka sang kaso batok sa sining ginatudlo gunman. Online sa hotline. Sa aton sa nga linya, Hinegaran na Municipal Mayor Jose Nadia Arceo. Mayor Arceo, Mayor, mayong aga, good morning sa Action Marlon. Okay, good morning, Action Marlon. Good morning, kita nga nag-aplamatisyon ng programa sa mga aga. Yes, thank you so much sa time ginhatag diri sa Action na Radio Bacolod. Unahon ko lang, Mayor, ang balita angot sa dengue. Kay ang DOH sa Western Visayas, may ginpagwa nga datos nga ang Negros Occidental nagpatas na sa probinsya sa Antique nga may pinakadamo nga new cases as of last week kung dengue ang paghambalan. Dere sa Negros Occidental, ang Banwa sang Hinegaran isa man sa may damo nga na-record nga kaso. Ano, Mayor, ang tika nga ginahimo subong sang Banwa para mapahagan-hagan ang pagdamo sang dengue cases? Okay, Action Marlon, salamat sa kininipiyon na ginatag mo sa akon. At least makasikal ko sa akon. Kasi manuwa, sa mga nato, di subong nga kampanya pati sa subong sa aton nga problema sa dengue. Nagpagwa na ko executive order, Action Marlon, na nag-clean up guard kami na paghahiwaton. Kada Friday, nagsugod na kami sa nagligad na Biyernes. Amon ni advice sa amon nga for the meantime, focus kami sa clean up drive, magpapamilo sa amon ugtaran, sa mga ugtaran, sa kadabar kami malay, nag-meeting na po sa mga barangay kapitan, nag-initiate na kami, nag-launch na kami sa nagligad na Friday. So, ini nga clean up drive, sige-sige nga sa Action Marlon, napatapos ini ang advice sa amon sa ang Provincial Health Office, after sa clean up drive naman for mga 2 weeks, initiate na kami sa fogging namon. In fact, nakatupara na sa mga bulong kasi ang fogging equipment na para sa among fogging mga activities 2 weeks from now. Okay. Okay. So, after duwa ka semana nga clean up drive, may fogging operation ka mga paghiboon. Amon sa Action Marlon, amon ang first advice ang amon sa provincial office. Okay. Ang clean up drive ni Mayor, ano oras nag-aumpisa ini? Kada barangay gano'n siya? Kada barangay sa municipal wide ng Action Marlon. Dahil siya every Friday lang na siya. Okay. Every Friday. Oo. What time dapat patagayon nun? Sa aga na siya gasugod, 7:30 at 7 na paghapon. Isang last Friday, namin na isang outcome kay nagigiliyo ang talan, nagigiliyo tayo ng mga barangays. Okay, latest figures kita, Mayor, pila may kung may record ka dira, pila ang latest nga cases sa Banwa sa Hinegaran kag may ara report nga casualty or may napatay? So far, Action Marlon, nakaluyaman wala pa man casualty ang Hinegaran. Okay. Ang report subong wala na ko sa data subong na nasaktan, pero
Sa nagligad si Mana nagamatamot na mag-drop ang cases pero sa immigrant. Nag-drop na ang kaso. So sige lang pag-video. Sa ilang taon ko na nung result tayo after next week so na nung result tayo sa ginahimo sang mga kada barangay. Sabi ni sa barangay dos, yung barangay dos tidak mo bilang sentro sa buong sang daw lagi ng pandemic, lagi ng pandemic sa barangay dos, kada mo bilang sentro sa barangay dos. So ang barangay ito, amo ang may pinakadamo kaso sa dengue subong? Pinakadamo gito. So dito na focus kami kag dito na gina subong ang paglaban sa pagpapamilya ng barangay. Ngaman Mayor, na istorya mo ang health personnel or inyo sa nga municipal health officer nga ang barangay dos ang mga may pinakadamo. Anong rason? Rason kay arat ang creek. Ang creek yang Alo Creek. Kaya pundo ang mga lamok kaya mo tong kadamo basura da. Tungod sila lagi diyan juro ang mo nag-cross ang dengue ang pagtipon sa mga lamok kay arat ang creek. Pagpatinlog sa mga kanal damo gid ang portion. So may ara sa garatuwag gali Mayor dara nga stagnant water. Mga stagnant na creek ya. Sige Mayor, bantayan to rin, kabay pa nga may maayong resulta sa ring clean up drive nga ginumpisahan na dara sa may banwasang hinigaran. Kasilawan ko lang Mayor, sa isa ka pabulong-pulong mo nagligad nga adlaw, gin-announce mo nga magatanyag ikaw sang 200,000 nga reward money sa sino man makabulig para ma-resolve tong kaso nga pagpatay sa isa ka lalaki nagligad nga Sabado. I don't know kung may response na Mayor nga nakalabot dira sa imo, mayara na sang nagpabalo, nagpabatsyag nga may nabaluan sa nga information. May ara na mag-action Marlon. Okay. Hindi lang natin na per-disclose. So, ongoing ang investigation. Bihilo ko niya may ara for reward na ginahatag. Kaya para sa akong sobra-sobra na gid, no? Sobra-sobra na gid ang iningaganman. Isipon mo, in a broadly life, pero hon mo sa katao, huwag care kung sino mo sa labat, nagduwangan na sa labat, damo sa witness, na hindi maghambal. So, hindi ko gusto nga mag-sige ng klase siyang pagpatay siyang tao. Daw may mo nagkaroon na warso ng inigaran. Mag-amo nga kung mayara ka, kontraksyon mo lang, bahala na kung sino sa labat na. So, amo lang ako ng mensahe nga hindi ko gusto magsugot ng mga activities na magpapadayon sa banwa sa inigaran. So, dapat mag-effort din. Appeal ko sa ako mga simanwa at nabugod kita. Buligan ka masulbar yung kaso. Yes, balikan ko lang bala Mayor kadali ang natabo nga krimen last Sabado or Saturday ni siya. Ano to kung ining victim nga si Leonardo Espinosa, amo ni sa Mayor ang nakaupod mo nagligad kadumdum ka to nga nag-press conference ka diri sa may Bacolod City. Amo ni siya action Marlon ang utod sang ginakusar. Yes. Utod sang ginakusar sa homicide. Okay. So ang victim nga gintero nagligad nga Sabado is Leonardo Espinosa. Ang utod niya to Mayor is si Leroy Espinosa, correct? Amo ni siya, si Leroy Espinosa, ang utod niya nga nakatiro sa mga Salazar family, no? Sa bata ni Mariano Salazar. Kag nakita ta Mayor kung basihan ta ang igo bala sa lawas ni Leonardo. Kila gito kabilog kadamo gid daw may kainit gid ang gunman nga gimo sa nisaya pagpati mo man Mo gani kay grabe gid ang ilang pagpapatay lang. Ubos yung sara magasin bilangan tuloy sa magasin. Sobra sa overkill. Ilang taon ta overkill tayo gid. Ang latest nga investigation sang pulis may ara naman gid palabot si mo Mayor. Ang investigation, hindi natin ma-disclose ko basta may mga suspect na gina-investigar at sige sa mga collect ng mga ebidensya at mga witnesses para makapile kami sa kaso sa Antondan. Mga ito mga hino natin sa sinina kaso. So, hindi natin papasugdan yung mga moniklasis ang ginihimo na mapadayon na mahimo din sila natin yung Okay. Mayor, ang sa iyo,
Mayor, at least may ara ka sang idugang pa nga panawagan or appeal pagid sa mga posible may nabaluan sa sining ako krimen. na kasi manuag. Sa ako na kasi manuag, active dito sa inyo, nga buligan sa sulbar ng kaso, ang broad daylight na murders, ang sa katao, na way labot yung napatay ba, damo po siyang mahalikan. So, hindi na magsugot na mo ni matabo sa tulbag mo. So, appeal ko nga mag-cooperate ka mo, buligan ka, para masulbar ang inyong kaso ulit sa itong pasugtan, na mapadayon ini yung mga activities na illegal activities sa ating banwa. At sa mga kasi banwa ko, buligan sa panglimpyo, no? Ang atong banwa, pero hindi na ito manigar niya ang atong tubigan sa dinggi, ara na nag-abot na sa critical limit na sabihin galain na galala. So, napabalo ko nga may problema kita nga dapo. Ang problema nga dapo, kita mong pinag-yapon ang makasulban. Through sa inyong operation, sa pagpamilo ng atong pagsara. So, salamat kay Dr. Malo. Sige. Mayor RCO, sir, thank you so much sa liwas sa time ginatag sa Action Radio Bacolod kag good morning. Salamat kay Dr. Malo. Good morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nadumduman ko ni Makakson ining Leonardo Espinosa kay nakatambong ko ni sa isa man ka press conference mo. Naging patigayon ni Mayor Arceo diri sa may sunod sa Bacolod nagligad din nga bulan sang Abril. Man samtang nagainit ang kampanyahan ay nagligad, no? Nagalabot sa punto nga may ara sang pagpinasakaay sang kaso. Dumduman nyo man guro ni nga ang CIDG Bacolod Field Unit nagpasaka sang kaso nga murder kag frustrated murder. Ang gipasakaan is Leonardo Espinosa kag utod niya nga si Leroy Espinosa. Ining si Leroy Espinosa kilala ini bilang isa sa mga bodyguard ni Mayor Arceo. Kag sa saning kaso gimpasaka nga murder kag frustrated murder nagligad nga Pebrero 17 sa Provincial Prosecutor's Office nadala ding ngalan ni Mayor Arceo. Action Hotline. Dalom ning kaso ni, no? Dalom ning kaso ugaling kay bati tapos ng eleksyon anon to kun ang kaso magapadayon. Ti magasige guro ni. Ang kaso ni gin question baga din sa kampo ni Mayor Arceo mo, di ba? Kay sa saring kaso ni dadala ng iya saring ngalan yung pagpati ni Arceo paamulitika kay manti na tabuan panahon sa kampanya. Action Hotline. Panibag-o naman yun. Subo naman ng senaryo sa pamilya Espinosa mga kaakson. No? Tinero, dara sa may banwa sang hinigaran, binalikan pa sang ganman ko na mo. Nga sa nakita sang ganman, nga nagakamang kilid sa dalan, ining biktima, ginbalikan kag ginfinishing pa. Action Hotline. Unsi ka mga basiyo sang ginapatihan kalibre 45 nga pistula ang na-recover sa ato sa kapulisan. Tutukan tari sa mga sunod nga adlaw. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Monitor sa live stream. Kaya dari tawa sa okay. Si Jada rin Mahinay, good morning. Ray Flores Baryoga, Otay Benedicto, Tamyaw Lihog, advance wedding kay Raul Tata Perez sa buwas nga adlaw sa Masilingan Catholic Parish Church. Okay. Benji Calvez, good morning. Axo Marlon, watching live in the Sitio Alolong, Barangay Bonavista, Himamaylan City. Marilo Travilla Catinoy, okay. MGS Candido Hildori. Okay, salamat. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi sinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan. For best public affairs program for radio. 8 minutos nakaligad sa takdang alas sa 9 Action Radio Philippines Standard Time. Antes takatuan ang sitwasyon dara sa may Banwasang Isabela man ongoing subong da ang pagpanagtag sang assistance sang NHA no kay why ang presensya ni Governor Bong Lacson ato sa Guam subong ti aragyapon ang team sang provincial government no pasiplatan ko anay bala ang balita sa iban nga pungsod ho kay dito sa may Democratic Republic of Congo sa Eastern Province nga Ituri. Moning pungsod nga sa Central Africa nga mayara sang may kapin 20 ka mga tawo to ang ginpang masaker ho. Action Hotline. Grabe itong papangatake sa mga armado nga tao dito sa lugar sa Democratic Republic of Congo. Ang ginapatihan nga nag-atake dali mo ning ADF militia. Overnight nga papangatake sa village mo.
dito sa may Buanasura sa Airome Territory. Ang siling sa nga Kivu Security Tracker o kon KST, ang ining pangatake ginausisa pa sang mga otoridad kamati duda pa malaning nga ADF militia mo. Action Hotline. Ambal ni David Baiza, ang pamuno sang Red Cross sa Airumo, nga sandig sa panaysayon sa mga volunteers sang isa ka organization. Ang ina sa nga isip sa mga na-recover nga lawas, 36 ka mga lawas ang na-recover dito sa site sang massacre. Action Hotline. Ginahimo nga pagpangatake sa mga armado to porte sa Aitore kag Katopad nga North Kivu Province. Ang kalabanan nga grupo ginatuwag mga Legacy of Wars sa sidlangan nga bahin sang DR of Congo. Action Hotline. Ambal pa sang KST, ang Allied Democratic Forces, ang ADF, ang grupo nga ginatuwag Islamic State, amo ning ginasuspetsuhan nga sa likod sa nga katabo nga massacre. Action Hotline. Ining lugar nga ay turi kag North Kivu, kon Kaivu. Napaidalo binis sa ginatuwag nga State of Siege. Sumugod pa sa bulan sang Mayo, nagligad pa nga tuig. Action Hotline. May mga ginahimo madigatikang ang mga otoridad kontra sa ning armado nga grupo pero lutsan gyapon. But sa ningon tanda gyapon to ya, ang armado nga grupo mga kakso. Tinagligad nga Sabado, may 27 ban ka mga tao ang nagkalabatay sa Bu Maniyama, isa ni ka village sa Bini area sa North Kivu. Sang nagatake ba ng isa ka grupo. Sang Marso, may 30 man ka mga tao ginpamatay man sang suspected rebels sa North Kivu kag sobra man 50 kaiban nagkanamatay man sa duwa ka adlaw nga atake sa mga villages sang Airumo. Ang kabuhi isang tao sila to yung ka-action daw sapat na mo. Grabe to ya ang pagpangatake nga ginahimo sang pila ka mga armado nga grupo. Action Hotline. 12 minutos nakaligad sa atak ng alas sa Nuavi Action Radio Philippine Standard Time. I-check naton ang sitwasyon dara sa may banwa sang Isabela kay dali na lang nga mga inadlaw matapos-tapos ka magkalog kompleto na riwa. Maubos na ni sa provincial government ang pagpanagtag sa 91 million pesos nga NHA cash assistance. Sa Isabela da ang datos nga nakuha naton. Damo-damo man sa mga individuals ang makakuha dara sa tag 5,000 ka pesos. Base sa listahan nga gisumiter mismo sang LGU nyo 2,894. May duwa ka mga distribution areas nga ginapatigayudan sang sining pagpanagtag makakson una dara sa may Isabela Municipal Covered Court. Ikaduwa sa may Isabela Cultural Center. Ang lead coordinator sa dira ang Provincial Social Welfare Development Officer nga si Ma'am Merly Garcia. Kay first time ini nga way makaupod si Governor Bong Lacson kay since kagin nasugdan ang pagpanagtag sang sining ihap ng tawag mo Special Emergency Housing Assistance Program para sa mga tag-iyasang balay nga nahalitan sang Bagyo Odette. Action Hotline. First time ni nga way makaupod si Governor Bong Lacson kamanti kagab-ip lamang nagbiyahe ng ato sa gobernador. Siya nagpanguna sa delegasyon sang Negros Occidental para magtambong sa kahiwatan may kaantanan sa Independence Day didto sa may Guam. Action Hotline. Way man sang problema kung hindi magkakadto ang gobernador kamanti sa Rasilin Tarabing tukod gid nga team ang provincial government para mag-asikaso sang paghatag sang saning sahi sang assistance ngani. Ang reklamo ti normal. No? Normal ang reklamo nga nabaton sang provincial government. Hindi ginamalikawan kay man hindi man tanan nga tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga balay ang mahatagan sang sining 91 million ka pesos. Tekon baki-baki on ta 91 million pesos
sa tag 5,000 ka pesos. Ang matupan sila nga kadamuon sa makabaton 18,200 man lang. Action Hotline! Digin baki-baki na sang local government units. May ara iya tag iya sang balay nga nahalitan sang bagyo nga damo-damo na sa mga assistance nga nabaton. May ara iya nga ang nabaton is roofing materials lamang pero wala sa nabaton nga financial assistance. Amo nang ginatagaan prioridad sa saring NHA assistance nga ginapadagtag mga kaakson. Action Hotline! Tingbanwasang Isabela isip-isip ko mga ikapila na. Siguro ika-6 or 7 na ning adlaw mo o 7 na ning LCU nga ginhatagan sa saring bulig mga kaakson. Ang last to kung di ko magsala is Banwasang Kawayan. No? Sa June 13 to mo ang target nga petsa nga tapuson kag makulo kompleto ining assistance sa ato sa gobyerno provincial. Action Hotline! Lang pang signal ni Ma'am Merly Garcia basi kung aragin sa bala nagaman sa pagpanagtag, no? I-check ta lang karon sa hapon na, no? Kundi naton malapot ang iya sa dinga communication. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Si Dr. Manfred Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga For Best Public Affairs Program for Radio. Last 9:19 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Action Hotline sa Martes nga edisyon.
Ang istorya bala makakson may kantaran sa kapigadahon. Magsiling kita kapigadahon, nagasunod na dayon ang gutom. Action Hotline. Ginaopdan ina sang gutom mga kaaksyon. Ang balita nga may ara sang panibag-o nga resulta sang survey. Agin pagwa ang social weather stations, ang SWS. Nagasiling nga may ara sang kapin 1.3 milyones ka mga tawo o kon kapamilya nga Filipino 12.2% ina siya ang nagaantos sang ginatawag nga involuntary hunger. Action Hotline. Involuntary hunger, gutom kag waagi sila sang makaon at least once in the past 3 months. Kita nga mga Pinoy mag-aksyon pangibabaw gid kon kaisa ang batasan ni Juan de la Cruz bla. Action Hotline. Di bla? Si Juan de la Cruz na no, aksyon dyan, inang makaon sa bayabas, mahigda lang sa kamagnganga, gahulat sa awan tamad, mga Juan de la Cruz, man akon yaman. Action Hotline. Si Juan tamad gle. Inang bayabas bala nga pwede na gid lang niya nga malabot poksion. Mahayang pa sa mahigda ka mangangalang kay nagahulat lang siya nga mataktak. Action Hotline. Juan tamad, di kay Juan de la Cruz. Mga Juan de la Cruz man yaman Ang batasan ni Juan tamad, ara gyapon nagapangibabaw sa aton di. Manantawo basta mapisan lang, hindi gidya magutman. Action Hotline. Pero kung pigado ka na, way ka pa sang obra, siyado ka pakatamaran, tipihogid. Way na sang iban nga dangatan, kundi gutom na, sop ay pa. Action Hotline. Ang gin-survey dere, 1,440 ka mga adults. Isa ni ka non-commissioned national survey. Face-to-face nga interview sa Luzon, sa Metro Manila, sa Visayas, kag sa Mindanao. Ang pinakadamo tao nga gutom nga pamilya, ti siyempre dito sa Metro Manila no balang Metro Manila how? Isa sang pinakadamo populasyon diri sa bungsod sa Pilipinas, 18.6%. Ginasundan sang Mindanao, 13.1%. Ang Luzon, 11.7%. Kag Visayas, 7.8%. Ang Manila, sa Rasilintara, damo gid man tawo tuya. Siyempre, damo man posible sa mga tamaran, damo sang mga way trabaho to. Action Hotline. Di mo nabla sa mga kandidato nagligad nga pinili ay labi na sa mga nagdalaog na ho. No balang singgitan nyo kang campaign promise nyo, solbaron yung kapegadohon, solbaron yung gutom. Action Hotline. Ang mga Pinoy kag pinayhatagan sang kalanon sa lamisa, di bla? Batian nyo na perme sa kampanya. Aber, kay nagdaog kamo, kag manugpungko kamo sa pwesto, pakita bin ikasarang nyo, kag pamotod inyo nga tumanon nyo mga gipromisa nyo. Action Hotline. Las 9:22, Action Radio Philippine Standard Time. May saman kong tani nga balita dari sa lokal nga ka kampiyon nga balita niyo. Dara sa may ginsang Anbla sa Burgos Lacson, kita nyo da. Abi ko anay ang gintakod da balang gintakod nga plastada da. Abi ko kon ilisan nila ang traffic lights digli. High tech gali nga MVRES nga tuwag. Ang Motor Vehicle Recognition Enforcement System. Iban nga mga probinsya may ardi ni. Pero ang good news, kaysa bugos gali nga Western Visayas, ang sudad sa Bacolod, ang una ginpahamtangan sa ning Motor Vehicle Recognition Enforcement System. Action Hotline. Doala CCTV siya, pero high-tech saya. Dumduman ko naman ho. No? Ang ginpahamtang CCTV cameras sa mga mayor nga dalan, mayor nga mga lugar dito sa may sudad sa Escalante. Kampiyon to, may command center to. Dumduman ko na gindala kami to ni Mayor Milicio Yap sa command center. Minano ka pila ka kilometro nga kalayoon ma-zoom in mo yung kugsado ka
Syado ka tinaw, no? Syado ka klaro sang laragway nga makita mo mga kaakson. Te ining MVRES mga kaakson ginapahamtang ini sang LTO dire sa Bacolod City. Daragin sang Burgos kag Lacson ho. Ang pinakakampiyon sa ning balita ni amo ning una ginpahamtang dire sa Western Visayas, makadetect siya sa mga nagasupak pareho sang smoke belching. Mga violation ni kon trapiko ang paghambalan. Pwede sa nga maka-record sa kon anong gakatabo nga aksidente. Importante, di kakadamo na sa mga nasolbar nga mga krimen paagi sa ning recorded CCTV videos mo. Maka-track man sa mga salakyan nga may ara sang alarm. Pwede nga maka-zoom in sa tabo o kon salakyan bisan sa marayo nga lugar, kampiyon. Klaro ka makitaan pa yung plate number mo. Hindi kaya mga CCTV naton blade. Wai lang ko gintumon ko diyan nga lugar. Pero damo sa mga gin-set up nga mga CCTVs nga imbes ang itsura maklaro, imbes maresolbar ang kaso, nagtugaw pa sang kabudlayan. Kaya ang ilong ang ilong or nawong sang tao nga nakitaan sa recorded CCTV nagkuwi. Action Hotline! Man kalabanan nga mga CCTVs mga kaakson nga gin-purchase ang gobyerno. Ginapaagi mas bidding mo. Mag-public bidding. Paano ka makasiling nga di kalidad na kay ginapili ganing barato? Action Hotline! Nagpigaw ganing kalidad kay barato. Way galing to madayon ang ginmuno nagliligad nga mga tinuig ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga kuntan ni, way na lang ni biding-biding niyo. Importante, masyur, masiguro nga di kalidad ang di kalidad ang gina-purchase sa ngaton sa gobyerno. Ining MVRES nga ginpahamta maka-aksyon ako karkulo ko hindi ilan diri sa Baydalan sa Burgos Lacson, no? Damo pagid sa mga intersection areas diri sa Bacolod nga pwede gid mapahamtangan sari. May command center gili nimo, may command center nga mo sa lingon didto mo makita, no, ang monitoring nga ginapatigayon. Kita ko na tuod sa may Burgos Lacson mo, kampiyon kag katahom-tahom mo. No? Pilang na bilog ginpahamtan, di lang ko sure kung black bilog sa CCTV ginbutang da. Action Hotline! Ora ba ni? Kabayon ta kada may mabili nga dako nga bintaha sa aton dire. Ining ginpahamtang nga motor vehicle recognition enforcement system. Action Hotline! 27 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time pakarunanta ang balita sa may white malabutan sa banwasang Isabela, no? Kaiban pag isa nga mga update sa Kapitolyo kag sa Bacolod City Hall. Action Hotline! Sa oras nga 28 minutos nakaligad sa tak ng alas 9, magatakop temporaryo ang isa nga panatuntunan. Action Hotline sa nga Martes nga edisyon, yari kita sa June 7, 2022. Action Radio! Sa ngalan sa gihapon sang regular nga Anchorman Action Art ay hupon sa mga nagpadala sang ila sa nga mensahe sa aton sa live stream. Kay Toto Alfredo Sapa, monitor sa digid nga mga tirion si Alex Fuentes, Jose Moncal Torilla, kag si Ralston Zaragoza. Raman si Jeneline Loberos Canelio. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Action Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1